Ang espirituhanon nga butang mahangpan lang sa espirituhanon nga mga panghuna-huna. Ang pagtuon sumong, semanal nga pag-usisa, pag-review, o kung pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kailunggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa tanan nga mga Adventista sa bilog nga kalibutan. We are blessed mga kauturan nga may ara kita ilunggo nga pagbadbad sining atong leksyon, ang pagtuon subong nga ginadala sa inyo sa aton simbahan diri sa CPAC Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyo masunsun nga host kag yari karon. We are blessed again this afternoon and today, this week, nga ari ang aton mga manami nga mga resource person. We have proven them mga kauturan nga you have been blessed. I was also blessed sa ilang pag-guest, sa ilang pag-upod sa sining nga sa mga nagligad nga mga discussion. Ako noon napakilala sa inyo originally halin sa may Marbel South, Cotabato. Mga kauturan, si Ma'am Sheila Joy Samihon, hangit isa siya ka CPA mga kauturan. Kag isa siya sa aton mga professors sa School of Business and Accountancy diri sa CPAC. Siya ang in charge, siya ang head sa accountancy department sina nga school mga kauturan. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Pastor, mayong adlaw sa aton mga kauturan nga masunson nga nagasubaybay sa aton nga programa. Mayong adlaw sa aton nga tanan. Yes. Mga kauturan, ang ikaduha na akong pakilala pero ninyo na nakita kadako sa iyang responsibility diri sa aton nga eskwelahan sa CPAC mga kauturan. Siya ang Vice President for Student Administration. Originally, halin sa Sibunag, Alegria, Sibunag, mga kauturan Gimaras. Kag siya rin na subong diri upod sa iyang pamilya. Si Pastor Dr. Leopold Balijong. Mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Dr. Mado, Ma'am Joy. Salamat gid sini kay gayunan nga kita liwat makigupod sa aton mga kauturan sa pagpalapnag sa mayong balita pinaagi sa pagtuon sa aton leksyon mga kauturan. Ang Dios magapakamaayo sa inyo. Yes. Ari na kita Doc Leopold and Ma'am Joy sa Abril 18-25, The Rule of the Bible, ang papel o kung ang katungdanan sang Biblia sa aton kaugalingon, sa atong relasyon sa Ginoo, gatong relasyon sa isig kaparehong tao. Sa hindi pa kita mga muyo mga kauturan, ginarimahin ko kamo ara kita sa K5 News FM kada Bernes ng gabi halin alas 8:30, tub alas 9. Mabatian sa bilog nga Western Visayas kag sa bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, pinagi sa Facebook sang K5 News FM. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Malangit noon kag maluluyo namon nga may sa liwat ginapasalamatan ka namon. Karon amon naman liwat ginatugyan ini nga pagtuon. Kabay pa ang imong ngalan matibong sa sining nga discussion sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunodos. Amen. Yes, Ma'am Sheila, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga Hebreo 4:12. Naghambal siya diri, kay ang pulong sang Dios buhi kagamhanan, matalumpa sa bisan ano nga espada nga duhasing sulab nga nagalapos tub-tub sa nautlan sang kalag kag espiritu sang mga luta-lutahan kag utok kag nagahantop
sang mga huna-huna kag mga tinutuyo sang tagipuso. Wow. Luta-lutahan nag-hantop. Mandalong may lunggo. Hantop. Nag-salupsop kido. Saluta-lutahan. And that's correct. And that's it, mga koto. Pastor Leopold and Ma'am Heidi, ang Biblia is the most published, the most read books, the most banned book man. Sa tanan, amo mo ni ang pinaka-kontras ang iba ni kadaman. Okay, the most smuggled. Kaya ginaswaggle to sa mga Muslim countries, kaya sa iban pa. Yes, and that's it. But it is also the most precious. Yeah. We will know, this week, kung paano inisya. Yes, ma'am. Yung naon ko ikaw. So, kung atong tanaw, no, kung i-compare ta sa mga libro sa subong, like halimbawa sa among pastor sa accounting, dasig-dasig mo obsolete. Yung siling ganing obsolete, hindi na ang knowledge nga nasulat sining nga libro, hindi na applicable sa aton panahon subong. Imagine mo, pastor, 2015 and below, hindi na dapat namon basahon. Kaya kung amo nang tunan mo, hindi ka kapasar sa board exam. Wow. Pero ang kanami isang Biblia na mahambal tagid nga, this book is really something special. Pila na kalibo nga tuig ni gisulat, pastor. Pero kung basahon ta bisan ano aton profesyon, ano aton estado sa kabuhi, kung magbasa ta sang Biblia, it speaks the same. Applicable gihapon ang kada pulong nga mabasa naton sa Biblia. So, amo kining pinaka-amazing nga realization sa akon bala, pastor, nga wala na siya ka-obsolete. Wala mo lang gyapon. Amo lang gid gyapon. And then praise ka lang gid gyapon. Maawa man sa atong dok, no? Ikaw doktor man ka sa sa theology, ako amo man sa ministry. Sa atong nga research, hindi na obsolete. Ang 10 years ago nga mga publishing, nga mga publication, obsolete na, hindi na ginabaton sa research. Why na ginabaton sa atong dissertation? Ang mga current na. Yet, ang Biblia, wala gid obsolete. Yes, Doc. Amen. Amo na ganay ambal ko, pastor, nga ang pinaka-advanced nga technology, I think, no, sa bilog nga kalibutan, hambal nila kuno AI o kun ang Facebook, kaya ara dayon balita makita mo. Pero para sa akong pastor, ang Bible ang pinaka-advanced nga man. Basahon nimo subong, lantawon mo buwas sa balita ara. Amo na hambal ni Ma'am Joy nga wala ga obsolete. Katingalahan because the Bible is not just a book, no? Kundi ini saya pulong sa Ginoo. Amo na makauturan nga gahambal sang una kag sa aton subong kag in the future. And that's it. So ang aton nga buhaton karon, paano ini makahatag sang impact sa aton? The role of the Bible, ano ang papel sa Biblia sa aton kinabuhi? Kay ti pastor sang ligan nga semana atong leksyon, naghambal nga mayara kita relasyon duwa. Cross na siya. Vertical kadto sa Ginoo, kag horizontal kadto sa aton isigip pa yung tao. So, ano ang role, ang papel sa Biblia sa sini naton nga obligasyon, sa sining aton nga relasyon sa Ginoo kag sa tao. Yes, the most powerful weapon na palikusin. Nga ang most powerful. Ang powerful gamhanan armas. So, subong Pinganiban. familiar ta sining kay with the ongoing nga mga war, pastor, no? So kada isa nagahimo sang ila weapon nga maperdi ang ilang kontra. Pero kung atong tanawon, no, biblically the most powerful weapon is the Bible. Nga aman ayhan. Ano ang ara sa Biblia nga it is very powerful. Nambag gani gina, pastor, ang aton nga relasyon, ang relationship, ang katawhay, ang kalipay, ang health nagadepende sa relationship naton. Una sa Ginoo kag sa aton isig katawo. Pero kung tan-awon na-amaze ko diri sa ginhamban niya, pastor, no, nga subong grabe ang chaos sa politika, bisan diin gamo. Inibala tungod wala na kita panahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. And that's correct, Kag na-notice ko bala, pastor, even syempre kita sa eskwelahan, I am hearing from some of the students I know, they start to doubt if God really exists and if the Bible is really true. So,
it makes me feel sad makasusubo pastor no nga may nagakakita tang amo ni sang una bisan mga kriminal gapati nga may Ginoo pero subong lain ang pastor grabe na ang trend kagambal niya diri gani nga si Satanas nagapaninguha gid nga kwaon ta palayo sa Biblia Yeah. kay kung wala tagatuon sang pulong sang Ginoo dali lang kita maakig dali lang mag-inyat aton ulo so affected na dayon pastor ang aton horizontal relationship Yes. sa aton nga isig katawo kag madumduman ko gid sang una ginhambal sa akong father nga kung tun-an ta gid ang Biblia pastor kag sundon ta ang Biblia wala na ta prisuhan Amen. And that's daw mo na bala so this is the weapon nga wala na naton ginagamit the reason damo ta kabudlay sa ato damo problema sa aton sosyedad so siguro sa akon daga reminding it's high time Yeah. to bring this weapon again weapon again. kay ang aton nga pinakadakong ang kontra amo si Satanas kag of course ang saad sang Biblia gid yang nga weapon niya siya para sa akon pastor lang it's a weapon against death kay bisan mapatay man kita kon ang pulong sang Ginoo aton ginakabuhi hindi ta mahadlok sang kamatayon pastor that's why for me the title speaks very powerfully sa akon this is the most powerful weapon we can have in this life Ang away pastor sa Russia kag sa Ukraine. Ang away sa Israel, America versus Iran. Bago lang na. Ang away sa langit dugay na. Ti Yeah. ina sila nga mga nasyon. Ti subong mabalaan nimo ang China nagasekreto hatag sang weapon sa naga-smuggle weapon sa Iran. Sa Iran. Itong gigamiton sa Iran. Ti amo man ang Russia ang ano ni ang Amerika ang ibang kwan gahatag man sang weapon sa Israel. sa Ukraine para nga ang Ukraine makabato sa ano ni ti weapon ang armas. Nabalaan ni Satanas ang armas pabatok sa spiritual warfare is the Bible. yes Di amo na nga hindi iya pagyatag sa aton aguto nga wala kita sa iaway. Yes, pastor. Yes, Pastor. Ma'am Joy. Sakyan ko nami ang punto ni Ma'am Joy nga very powerful magid ang balaan ni kasulatan Biblia. Kag sa nagkakatabo subong sa kalibutan mga inaway, nag-invento sila sa mga atomic bomb, no? Missiles. Kag mga missiles, mga aircraft porti ka sophisticated kag ano. Ang atong leksyon naghambal ya nga ang most powerful weapon niya ang Biblia. Nga man. Una-una mga kauturan, ang kontra naton, hindi lang niya basta nga tawo, nga inventor, kundi si Satanas mismo. Wala iya sang bomba nga makapatay kay Satanas. Bisan ano pa na nga atomic bomb, ibomba mo sa iya, hindi ka patay. Well, in fact, pag abot sang porte invento nila Ma'am Joy, no? Sang mga armas, nga batok sa piyaka-piyaka kontra, pag abot sang virus, ang COVID, hindi nila maigo ang virus mo. So, sa aton pa mga kauturan, ang aton punto, amo ni, nga kung ini nga mga tao na hantop sang Biblia ang ila kabuhi kag na transform ini siya mangin isa ka powerful weapon nga hindi sila maghimo sang mga pang distraction nga mga butang and even Satan amo lang ni makaperde kay Satanas mga kauturan mo ang Biblia lang gid bisan ano pa nakatalom imo armas you cannot defeat Satan only the Bible that's why ginhambal diri nga the most powerful weapon ang Biblia. Kag ang ginahimo ni Satanas, ginatagaan kita niya doubt. Tamo to siya bagay siya dan. Nga mapati ka mo naman hindi na yan mapatay hindi ka mo yan mapatay. Mapatay ka mo yan sing totoo, hindi ka mo yan wala ka mo kamatayon. Tiyan mo man aswang pastor, no? Ang reality is mong may isa kita kasi yung graduate sa theology sa CPC. Nga karon ara sa Facebook, hindi wala nagapati sang Ginoo. Wala na nagapati sang kamaturan. Na grabe ang atake ya. O nga God is not true. Okay, kung tinuod man gid is not absolute true. Nga ang kamaturan is not absolute. Oo, natunan karon. Di matuod man hindi absolute. Pero ang kamaturan sang Ginoo absolute siya, wala iya sang katapusan, wala iya. Ang reality sa kalibutan is relative. Hindi matuod subong, hindi na matuod buwas. That's right. Yeah, ang hindi matuod karon, matuod na buwas. Relative. But the truth about God is there.
Na ang iyang kuan una best nagdoubt gid siya sa Biblia. Oo. So amo na siya ang atake gini sa tanas ang Biblia. Pastor, scripture authorities ang Biblia. Anong imo na talupang Makita man naton dira pastor antes ko magkadto no. Ang ginahimo abis ang yawa pastor nga hindi kita na magbasa bala sa Biblia. Yes. Tapos hindi kita magpangamuyo. Amo gid ang duha, pangamuyo kag basa ang hindi gid gusto sang yawa. Yeah. So kun amo na permi ang aton ginahimo, mag-abot na ang pagduha sa aton kag hambal sa aton leksyon kada adlaw nagabuhin ang imo nga pagsalig sa Biblia kag Galuya. ang galuya Sa no. weekend, No. Ang hambal diri mga kauturan sa Monday nga ang scripture may ara siya authority tungod pastor hindi naton pwede pasundon ang Biblia sa aton Sa gusto. aton gusto. Oh. Isa magbasa kita Biblia, gina-expect naton nga kung ano yung aton gusto, do amo man ang mabasa naton sa Biblia. Suportaron sa Biblia. Pero nakita ko diri pastor ang authority sa Bible. Hindi mo saya maliso sa imo gusto. Kay ang Biblia ya may iya nga gusto. May iya saya nga ihambal sa aton. We cannot choose a certain text sa Bible kag amo lang na aton i-discuss ato yang iya sang Revelation. Kag sa Daniel, hindi ta nato pag-discuss kay daw budlay. Ang Biblia, hindi amo sina mga kauturan ng pagtuon. Namian ka man kay sa hindi, sundon mo, kay amo na ang otoridad sa Biblia. Yeah. And that, yes man, Joy. So, kagay na, Pastor, nag-mention ka about research. So, kung sa research ka ni Pastor, mag-cite ka, it must be reliable. Source. Hindi na siya basi himo-himo lang. Kung gisagan kinanglan, it must be may taas yung peer review para reliable siya. Daw mo na bala. So, kung tanaw naton, ang Biblia, may aragid siya authority. It was not written, wala nagisulat sang kung sinulang ang mga doktor. But kung aton basahon, ang Timothy, 2 Timothy chapter 3:15 to 17, ang balaan nga espiritu naggiya sa mga tao nga nagsulat sini nga Biblia. Kung aton tan-awon, wala ni sila nagkit-anay. Ang end sang pagsulat sang last Old Testament kag sang New, dako pila ka tuig ang gap written by more than 40 authors. 40 authors. Wala sila- More than 2,500 years Yes. yung gap nila. Imagine, Pastor. Within. So, kung maghimo ta libro, kung kita tatlo author, mapungko ta danay. Yeah. Sige, ano, Pastor, mo isulat. Ano, para hindi ta magkontrahanay. Pero this is really a proof that the word nga ara sa Biblia may authority gid because ang hambal nila, hindi ta magpati, gisulat sang tawo. But ang nagsulat sining Pastor, guided by the Holy Spirit. Yes. Nga wala nagabi na isay. But ang bilog nga Biblia naga-istorya gid sang kamatuoran. Ang unang nagsulat sa Biblia si Moses. Insulat siya ang una gid ang Job kag ang Pentateuch. Ang katapusan nga nagsulat si Juan Revelador. Wala ni sila nagkitanan. Pero wala sila kakontrahan. Ang ila tanan, they are all in the same direction, pointing to God and above all sa kay Jesus ang fulfillment sa Old Testament. Ang isa pa, pastor nga ako nakita diri, nga ang Biblia, even though ginsulat na sang tao, but these people were guided by the Holy Spirit. Hindi na sila ya robot nga nagsulat lang. Oh, they use Hindi AI. your human mind. Pero ang ilang they might be different sa ilang wordings. Iti para sang gospel, Matthew, Mark, Luke, and John. They speak about, they wrote about the life of Jesus. Lain man ang pag-describe ni Matthew sang sa kay Juan. But the idea is the same. Lain the way they describe by their pen might be different. Lain-lain But nga ang ang goal. direction, ang lain-lain ang goal, but still pointing to Jesus as the Savior. Tiyan mo man na, ang Biblia nagsiling, it is God breath. Amen. Yeah. Ang God breath is Theopneustos. Oh, Ruwak. okay. Ang Theo means God, ang Gnosis means breath. It is God's breath. Pareho pala na ini siya. Ma'am, ang aton nga mga books sa una, grabe ang books ni John Maxwell. Ang about Famous, leadership. famous, gina. Na si Juan Pagid, ang writer sang Devon Purpose Life. Oo, si lipat ko. Oh.
Rick Warren. Grabe ka famous na so nga bisan sino lang daw may ginakaptan makakapot ka daw sa sino ka na. Oh, na ti karon ka nahawa-nawa no tahap na may naman because they are not God breath. Wala iya ang espiritu sang Ginoo dira. But this one is living buhi gyapon iban patay na but this one is still living. Kay ti ang God breath men sa kay Adan balagin tugas siya sa yabo. Ginhuyupan God breath on the nostril of Adam. Adam became a living soul. Amo man yung Biblia. Yeah. Pastor, hindi ka mo magpati. Ako ya proven and tested ko. Nga ang Biblia is really powerful. Kabuhi. Amen. Kay kaagi ko ya away sa bata nga dalaga nga ginumpit sang yawa. Ang amon armas, Biblia. Amen. Yeah. It is written, kag pangamuyo. That's it. Yeah. Pastor, do you have some more? No, yeah. Do wala ko may madugang pastor sa imo nga. Yo, because I'm also convinced pastor no nga ang balaan kasulatan niya is matuod gid nga pulong sang Dios kay ang ganing hambal lang nga many books can inform but only the Bible can transform. Oh. Makabasa kita sa iban, ma-inform kita, damo information, pero ang Biblia lang ang galiwat sa tao. Amazing. Kay ti balik ko Ma'am Joy, ang author is infallible. Gingamit lang niya ang utok sang tao. Gingamit lang niya ang mga tao nga nagsulat, more than 40 authors nga nagsulat. Pero ang mensahe halin sa Diyos. Pastor, may i-share lang ko Yeah. ba may pagid nga. Siguro isa lang ka nakita ko subong nga may mga gapati sa Biblia pero hindi bala insakto ang paggamit ang role, wala ginsunod ang role sa Bible sa atong kabuhi. Kung kisa ginahimo nato ng Biblia nga daw lucky charm. Nga dala-dalahon lang. So daw mo na bala nga ang Biblia ya hindi ni siya ya bulang kristal. Nga or genie nga hikapon mo will give kung may pangayoon gani sa Ginoo ala basa Biblia wala naman daw mo na bala. So kinahanglan gid nga since the Bible has the authority to transform life pastor. So basahon naton siya with pure nga heart to Yes. know kung ano ang will sa Ginoo sa atin. Kay kung hindi ang imo utok bula prepared sa pagbasa sa Biblia, katanaw ka TV gawasa ka Biblia, wala gid Wala gid. imo gid ya anay kung sa radyo pa iwan dial ang sakto nga frequency para nga mapaintindihan mo kag mahampan ng Biblia. Yes, Pastor, the truth, the Bible truth. Sa sining nga topiko mga kauturan no istorya man diri kag ginpahayag nga si Kristo amo ang kamatuoran no. The truth is the Bible and si Jesus amo ang kamatuoran kag tanan nga bagay no nga aton nabasahan kag aton nag-abot sa aton it must be tested sa balaan nga kasulatan kung ina siya matuod o kung hindi no. So kung makita nimo ang balaan nga kasulatan may mga pamangkot ikaw sa imong kinabuhi you ask the Bible kung ina siya matuod o kung hindi. And then mga kauturan aton permi dumdumon nga ang ginhambal diri nga Bible truth is Jesus and also mga bagay nga kinahanglanon naton i-confirm sa Biblia nga ina siya matuod. Ang punto gali Ma'am Joy balik natin. Kay nami sa imo ginhambal kay nga ang Biblia hindi kay genie. Hindi kay magic, hindi kay pangalap. Hindi kay wagkos nga mga tao ka wagkos ang amo na ibutang sa ilang liog sa ilang nga kilid. Ang Biblia balaan hindi ang papel. Ang mensahe amo ang balaan. Yeah. That's why hindi tani gamiton ang Biblia nga amo ang ano ni ang The props lang. ihoy mo ni mga Satanas hindi ka aring Biblia. Amo ni akong armas no. You cannot use the physical Bible. But what is in the Bible, the message inside the truth of the Bible is sacred and holy. Yeah. Ma'am, yes, Bible truth.
So, ang bagani natin kagina, no, nga kadamuan sa mga tao subong wala na nagapati nga may kamatuoran, especially siguro pastor with AI. Yeah. Subong to hindi ka nagkabalo kung ano tuod ni or hindi. Ngayon. Tama sa tanan nga nagkakakita ta nga informasyon sa social media, sa internet, hindi tanan ina matuod mga kauturan. Masaligan. Oo, hindi ina masaligan. Bisan kung kisa daw kanami man sang punto, daw mo na bala, pero hindi ina masaligan. Ang pinakamasaligan mga kauturan amo ang Biblia, Biblia. ang pulong sang Ginoo. Banya gani dari pastor, this is the foundation. Amo ni ang foundation sang tanan nga kamatuoran nga gusto naton maintindihan. The Bible is the foundation. So kung magkambal ka gani nga foundation, amo ning nagaalsa sang tanan-tanan nga knowledge on the top of everything. So that's why no mag-build sang mga building pastor, ang ginauna foundation gid na iya. Kay meaning if the foundation is weak, tanan nga gi-invest mo sa Yeah. babaw sina, it's meaningless. Lumpag. It's nothing. Malumpag, masayang inatanan. So mga kauturan, damo-damo, subong information overload na pastor. Sa unang mga tao, nagkakagutom. Nga, ano to nga mga informasyon naman? Kabudlay-budlay. Subong kadamo-damo na gid nga hindi na natin maintindihan insakto ba ni or hindi. So, pero Di mga nang sakto. di nang sakto. Ang guide gid natin is the Bible. Sa mga bago nga mga babatian natin, let's read the Bible to confirm it. Ang isa pa gid ako na diferente sa aton nga Tuesday nga leksyon. Among to ako nambal kay na nga ang worldly truth is relative. Ang truth subong hindi truth buwas. But ang Biblia remains Constant. okay. So, it is because ang author is infallible. Wala Amen. nang kasala. Hindi makasala. Yeah. And then another point nga akong makita diri nga ang kamaturan is progressive. Oh, but never changes. Nagadugang lang, wala nagabuhin. Ang sa kalibutan niya, ang kamaturan, gabuhin ko kaysa. Gabuhin, gadugang, Hindi gabuhin, siya gadugang. fix. The truth is progressive in the sense nga, hindi siya mabuhinan. Nagatinad lang, nagatinad. Kaysa unaya, ang second coming, hindi pa na iya kamaturan sa una. Na? Ang bago sa mga kamaturan is about ining aton revelation. Sa una hindi namin sindihan ni wala na nagawali si Martin Luther ang mga reformers ang revelation. Kaya hindi nila maintindihan. But now it is open. Kaya naga-progress. Ara ang kamaturan, wala lang ma-open, wala lang maintindihan. Now it is being open. And that's the point. But the truth remain to be there. Amen. Yes, do you have some more, Pastor? Yeah. I agree with that, Pastor. Kay the more nga imo ginatun-an ng Biblia, the more nga damo kapag madiskubrihan, Yes. no? Para sa ako gani ang Biblia daw kaangay ini siya sang daan nga bubon. Pero kada sandok mo sang tubig kag imnon mo fresh liwat ang tubig imo ginainom, no? Wala expiration. Wala expiration, no? It's an old well, pero pag sandok mo permis ang tubig, ma-refresh ka. Amo man yung pulong sang Ginoo mga kauturan, no? Sabi na tong daan na nga pulong, pero sa sige ni mo gali nga expose sa imo self dire, nagaka-refresh ka, pastor, kada adlaw. And that's not necessarily the magic. Pero ang katingalahan sang Biblia. Kaya ti, ara lang na dugay na nadira. But the more you read, the more new insights imo mapon. Bago ay pag-ulo na ako na bago ko lang na nakita, ara daw perlas nga natago, dira, wala na gid kita time, ma'am, sa Wednesday, if you can include sa aton Thursday, Bible claims and state of the heart. Yes, anong imo na makita? Bible, ang claims ng Bible sumala sa aton nga teksto kagaina, it will change life. Yeah. Because hambal niya gani diri pastoro, the Bible describes itself as being alive. Yeah. So sa akin personally no, grabe gid hambal mo gani pastor, you have a living experience Yes. that the Bible
is Is really really the truth word of- and the word of God and Yes. there's life And in it. it is living Oo. life. So, may mga pamangkot siya gani diri kung mga broken-hearted ka, may problema ka. So, sa iba niya nga mga lugar, pastor, subong nga time, grabe kataas ang suicide rates. Yeah. Nga kung wala na paglaom, Wala na pastor, paglaom. wala na, daon na bala. Pero ang Bible maghatagid sa aton sang paglaom. I-share ko na akong gamay nga experience paano ko na para sa akon nga very precious kinang Bible. Before pandemic, pastor, napatay akong father. And I have a very close relationship sa akong father. Then suddenly, nag-pandemic. So hindi ko kapuli sa amon balay, may lockdown, hindi ka Wow. nakagwa. So when you are grieving bala, and there's no one. As in, so kabalo ka mga kauturan, there's grabe nga sadness. Nga syempre daw ka first time, you cannot explain it. And so I decided, pastor, may anak ko nabasang article sa una, nga there was this person who wrote the Bible 9 times in his entire life. Can you imagine? 9 times. Magbasa ganit, handwritten ang Bible. So magbasa lang gani daw kabudlay na how much more kung isulat mo, pastor. Okay, hindi pa ng computer. Ganit mo computerized. So I was inspired with that article nga na-read ko. And long time ago, I started writing the Bible. Pero syempre, pastor, kabudlay. Kabudlay. Gadi, actually, medyo inspired pa ako magsulat. Genesis, Exodus. Pag-abot sa Leviticus na, sa mga laws, wala na ako nagsulat. So, and during that time, when I was grieving and there was no one else, nadumduman ko ang ako na untat nga inspiration. So I started writing again. And before the pandemic ends, I finished writing the entire Bible. No. And my life was completely changed. Yes. Nga as in, at some point, pastor, magsulat ko na sa mga war, hindi na ko kauntat kasi gakurog-kurog na akong kamot. Pero kana, may gid nga feeling ko, mabatian ko ang mga gadalagan ng mga, nga mga kabayo. Daw na bala, daw feeling ko, ara ko sa scene. Actual, yun, Ang akong imagination, daw na nga, I cannot stop doing it. And subong gani, I started writing again, pero Genesis parang gapon, pastor. Pero at for least you have me, done one. gani daw ka, Wow. the Bible is really life. More than all the movies nga ginatanaw naton sa aton mga kabataan, it's nothing compared to the beauty, the story, and the life we can gain from the Word of God. So, kung may mga broken-hearted, there are whatever challenges you're facing, I challenge or I encourage yung mga kauturan, let's spend time reading, writing, and praying with the Word of God. Mga kauturan, way nakita time. Damo, pagkitani. Damo pa ang kay Pastor Leopold, kay Ma'am Sheila, ang experience. Apang way nakita time. But anyway, mga kauturan, mapadayon kita pagtuon about the Bible. Kasunod ng mga sinimana. Mangayon na lang ko, Pastor Leopold, sa imong last take. Yes, Pastor. And then eventually si Ma'am Sheila. A spiritually minded person nga nagatuon sa balaan ni kasulatan, mas ma-appreciate naton kag ma-absorb naton ang balaan ni kasulatan pareho sa experience ni Ma'am Joy. Nga kung ikaw ginagutom sa balaan ni kasulatan kag abri ang imo una-una nga kung ano imo mabasa, imo pagasundon, ikaw gid magbenepisyuhan sang balaan niya kasulatan. Pero kung i-close nimo imo huna-huna, kag hindi mo pagpatihan, manginulay pulos ang imo nga pagtuon sa balaan niya kasulatan. And that's right. Yes, ma'am. Ang Biblia amo ning bintana sang madulong nga kalibutan, pastor. So, kung gusto naton kaangkon sang paglaom, wala nagidta sang iba nga kadtuan. Pero pinaagi sa pagpangamuyo kag sa pagbasa sang pulong sang Ginoo, makita gid nato ang makaangkon kita sang paglaom sa sininga almost hopeless na mga kabuhi. Amen. Mga kauturan, sa inyo nga wala pagid naka-dipara, wala naka-experiensya kung ano ang gawin sa Biblia, challenge ko kamo. Take the Bible. Read it seriously. Ito manggid pareho kay Ma'am Sheila Joy nga inyo gid sulaton, but start reading the Bible with your intelligence, with wisdom. You will enjoy, mga kauturan. Enjoy pa, sobra pa na sa imong nga Facebook kag TikTok mga kauturan. That's why I challenge you. Have a personal experience with God by reading His Word. Kay inibalaan. Wala ni nagakupas sense until now. Masampawan lang ni sa iban nga mga bagong mga edition, nga mga gwa, nga bagong nga mga discovery. The Bible will remain to be there. Nga hindi gid malupig sa iban. Sa hindi pa si Pastor Leopold magapangamuyo. Pasalamatan tanay si
Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Sir Johan and Myla Susana, Alex Pejadero and Ma'am Gina Pejadero Ilomar, Marlene Peregrino and Pastor Phil Peregrino, Jimmy Trino and Anli Trino Perdido, Antipas Piedad, Marlubel Heruta Luin Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong, Dr. Irwin and Rhoda Hardinico, Ma'am Evelyn and Sir Herbert Tamoni, Ido and Fimi Don Bandes, John and Goldie Luciano Jr. Cag, Dr. Norven and Rosalina Hebieso. Ang Diyos magapakamayo. Alex Pejadero and Ma'am Gina Pejadero Ilomar. Yes, Pastor. Ginoong Dios, amon gid ginabalik sa imo ang pagdayaw kapag pasalamat sa kahigayunan nga imo gihatag sa amon Ginoo nga amon gipamatud-an sa amon personal nga kabuhi nga ang balaan kasulatan imo pulong Ginoo kag sarang ini magaliwat sa amon mga pamatasan. Labi na gid magahatag Ginoo sa kabuhi nga walay katapusan pinaagi sa kay Ginoong Hesus. Ginoo, salamat gid nga kabay ikaw padayon magabindisyon sa mga kauturan, sa mga sponsors Ginoo sa sini nga programa. Ihatag sila ang dubling nga pagpakamaayo Ginoo. Subong man sa mga kauturan nga iban may mga challenges sa ilang kinabuhi sa amon mga pamatanon. Kabay pa Ginoo nga ang pagbasa namon sa amon Biblia maga-enjoy kami. Tubtob gid nga makita na ikaw Ginoo nga nagapakari kag kami magaupod sa imo sa langit nun nga puloy-an. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.